Action Radio Philippines Standard Time, las 9:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action at Patrol, mas kasunod sa dinikidamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ramon tagpalamati, Radio 9, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 22 minutos, karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 24, adlaw ni San Juan de Bautista, ginatawag sang Karabanan Biray. Sa Miyerkules naman edisyon sa inyo siling nga para tuntunan sa kalandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa atong siling nga news team. Ang atong siling nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Mata kagdulonggan oras sang kagabihon. Basta sa Miyerkules nga edisyon buylog naton ang puwersa Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto. Was-was lang koromay, Ariel lang koromay, importante wailang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahong. Ang aton mga pagbantay sa pinakaulihiman nga update sa balita nasyonal, international, monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Buylog naton sa gihapon ang puwersa ni Aksyon ang Defensor. Op na naman kita sa aton siling nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Back up diri ang aton nga IT expert Sir Elway Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad. Ang inyo siling angkorman Action Night Patrol Program, Lunes, Tob-Tob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 20 minutos, nga pagpakalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon!
Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Una kabahin sa kato, sila nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawasang Santon Plus Herbal Capsule, nagabulig ini pasanag sang aton mata, nagaprevent sang eye disorder, katulad sang katarak. Anti-tumor, anti-cancer, makabulig ang Santon Plus Herbal Capsule. That's why sa inyo sila nga pagpamalaklon, hindi gid magkalipat padulong sa butika, bisan diin lang, Bacolod kag Negros Occidental, ara ang Santon Plus Herbal Capsule. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porso sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Gamit ka na sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap para madula ang baho sa imo sining kalawas. Ini bangod ginapabilin sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap nga bangin matinlo ang lawas kag smelling fresh, gani wala sang baho nga pabilin sa lawas kung ang imo gamiton sa pagpaligo. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo sila nga pagpadulong sa mga grocery store. Ayaw magkalipat, lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa aton sa nga pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal food supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabalansi sang sistema sa aton sining kalawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang dugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Ang sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang VFAD. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ninyo ini sa 7 o kung sa 978 Farmacia Sagay. 978 Farmacia Cadiz. Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz City. St. Veronica Drugstore sa Cadiz City. Kag mayara man sa Butika St. Roach sa siyudad sang Victorias. Araman sa may St. Anthony Drugstore sa Quintown Victorias. Chrismar Pharmacy sa Bata, Bacolod City. Kag Lisa Tan Drugstore diri sa Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Porsyon sa kalangitan sa Bacolod daw nagapulo pangilat. May mga best kon kaysa nagangurob kag nagaduludaguob. Pero kapaang sang panahon, extra lang nga paghalo nga sa mga nagabiyahe amo ni oras sang kagabihon. E-check ta ato sila nga patrol to, ato sila nga crosswind patrol. Kay ang mga utod nato bala nga nagahigda da nagalinya da bala sa may sagwa sang kwan, sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Mayo kay nakahatag ini sang atraksyon.
attraction in the sense nga naluoy ang aton nga makauturan nga nagalabay dira nga makita ang aton nga mga kauturan nga nagahigda landa sa higad sang Pader Kakuraso Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa dalang ita sang highway Kalakson malada ti kaluoy sa ila kay iban mga lagyo pa nga mga lugar. And I was surprised kay ining gali dira ang mga nagatululog sa higad sang gate dira kilid Pader sang Corazon Locsin mga pasintigli na. Abi ko gani ba nagbantay ka pasyente nga init sa kasulog iti komo limitado to ang gabantay sa pasyente way tulugan dira katulog. Na sorpresa karon ng gabi nga nagatulog gali dira mga pasyente iba nagabusong pa, iban mga cancer patient pa. So nakahatag ini sang interest sa atong kapulisan and no less than Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas ng bando sa hepe sa Station Number 2 kay Major Sherlock Gabana nga buligan ang aton dira makauturan nga masaylo sa lugar nga makatulog sila sa insakto kag bisan paano makatulog sila sa tayuyon bla nga hindi magulang ligmat ka basi magulan o basi may mga ilagat nga maglabay may magkagat na sa ilang mga siling naton tanga no tika nami sa ginhimo ni Police Colonel Henry Biñas nag-coordinate sa City Mayor's Office ginpadala ang DSSD naton si Mampasita ara man ang taga City Mayor's Office nga nagbulig so nami gid kay gin-aksyonan gilayon sa aton sininga syudad sang Bacolod specialmente sang Bacolod City Police Office ni Police Colonel Henry Viñas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Kasaksiyan ni Aksyon Edad Boso ang pagamat-amat karga sa mga pasyente dira padulong sa Base Center Aksyon Edad. May kabipis kami. Action na Eric ari nang sabat sa sentimiento no sang kalabanan nga mga komento sa aton nga Facebook page kung mag-post ta bala sang mga pictures o kung laragway sa sitwasyon sa Guasang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital everyday Action Eric nga ti makita ta diri kalaba kayo sang pila sa mga pasyente diri sa Guasang Corazon Locsin halin ni Action Eric no sa Lacson Street pakadto kung makita mo man ang mga pila sang pasyente hasta dira sa Tubang Station talapit sa Tubang Station no kay ti amo na Action Eric usually adlaw na sila dan bukas amo pa lang paghatag sang number sang aton nga mga gwardiya diri sa hospital ti ang mga pasyente ya overnight ari dire nga nagapila para makauna lang kay ang iban kag kalabanan nga nagapa-check up di is out of town. So, subong nga gabi sa inisyatibo sa atong kapulisan sa pagpanguna ni Police Major Sherlock Gabana kag BCPO Director Colonel Henry Biñas. Gitransport kag temporaryo nga ipahamtang sa base center. Ining mga pasyente, subok siya na Eric no punta live si Police Major Sherlock Gabana Action Eric para sa update kag kun bala paano naman niya buwas ang pagbalik di sa mga pasyente kag anong ginimo nila nga para mapasunod buwas Action Eric. Sir, good evening live ka sa Action Radio Bacolod with Action Eric Magbanwa. Sir, bali pag-abot yun di kay Ina, sir, ano ni ang sitwasyon, ano ni matabo sir sa mga pasyente? Bali kag Ina, no? Pag-abot ta dire, may pila ka tao ang nagapila dire sa Tubangan sa Regional Hospital along sa Lacson Street. Ginakuan sang aton nga City Director nga si Police Colonel Henry Biñas kag with the support sang Office of the City Mayor nga ang ining mga pumuluyo nga nagapila diri especially mga pasyente nga nagapila didan kag magpulaw nga magpatunog para sa magpa-check up lang buwas transfer sa base center para dito sila i-in-house for the meantime para sa ila safety. Kaya kung nantaw naton, hindi gid safe nga ari sila sa dalan, nagapila or nagahiligda, nagatinulog. Kaya kung nantaw naton dahil galindain, liwat-liwat lang chimpo, gulpi lang nagaulan, ti kaluluoy man sa ila. Especially ining mga tao, may mga ginabatsyag na ini. Therefore, tagaan gid sang syudad, kag sang BCPO, sa nagakaigo nga itulupangod.
para ining hindi man sila mabudlayan kag makapahuway man sila while sila nagahulat nga magpa-check up boss. Pagdaan hindi man pagit safety kay titungod highway na dire. Way taman ginapangayo, hindi ta nahulaton pa nga may insidente nga matabo, antes na ton aksyonan. Pag mo na kay para at least may security man ang mga tao nagapila dire, nga hindi sila magambal lang nga basi pagkabuas, nga una sila nauna sa pila, basi pagkabuas sila na sa uli. Therefore, nag-take initiative kita nga ilista ang mga ngalan nila. Para kung sinong nasa una sa listahan, amo man mauna sa pila, boss. Amo na lang nakasubo ko kay nangayo kami ginata coordination dire sa security sang hospital nga kung pwede matagaan blas ang number para kung i-pull out man sila kung sino ang nauna sa pila amo man magbalik yapon sa una boss. Galing kay te budlay sila biskan maghatag lang sa number ti wala na ta mahimo way na ta magsagi insist mo na nga ko na lang task ko na lang akong personnel dire nga na-assign sa Bantayog nga kung panglista na lang ang ngalan. Tag sila naman lang boss mapapila. Kaya according sa security, hindi pa ila obligasyon ang mga tao nagapila diri sa gwa. Unless lang kunara na sa sulod, amo na pagambal nga ila na obligasyon. So ano ni matabo, sir, baliti subong first night ni nga gi-transport ng mga pasyente. Di kung bus wala pa gid sang sabat ang ospital o kung coordination sa aton kapulisan kag sa local government unit abi. Was sir, mang transport naman kamuliwat possibly? Kung gyapon sang syudad open to gyapon ng center para pag tiniran sang mga nagapila diri, imuon na sang kapulisan. Kagang even nga aton nga patrol aton nagamiton para transportan sang mga tao, no? Kay para nga makuha naton sila nga makapahuway sila. Okay, na sir, pag palapit ninyo diri sa ila, sir, ano ang response ng mga tao dito? Actually, nalipay sila, kag nagapasalamat, yun. Kaya at least, nakuha na nila, nga biskan pangayaw sila, no, iban hindi taga Bacolod, pero ginaamuma sila sang Bacolod. Kamusta di sir kay na ang sitwasyon pag abot nyo? Usually, sir, hindi lang diri no, sa tubang, gid balak siya na Eric, no? Sang wall, sang Corazon Loctin, may ara pagid sa mga tabok, kay may mga vacant actually, nga mga kiosk or may mga spaces, nga may mga nagahiligda man dito. Oo, may nagahiligda man dira gina, pero mo to gin pasakay ta na sila, kagin transfer na sa base center. Sir, nag-abot ni kagina, pila to gani ka van, sir, from the... Kali duwa ka van, kag may isa ka Hilux, nga among pagasakyan sang mga nagapila diri para magpa-konsulta, boss. Initially, sir, pila to sila, sir, ano transport? Ang na-transport na 12, dason may ara yung 5 kabilog ng mga pasyente nga maupod ang mga pamilya nila o mga kaupdana nila nga nagkuha ya boarding house or pension house para at least makapahuway sila. Kaya nalipay sila gani nga may listahanay na sa ngalan. Kaya kung wala ko no listahanay, mapila gidi sila. Si Buwas Aga, sir, mga alas ano ni sila ibalik din? Kamuting kuhan ko sa ilang before 5 or after 5, mga before 6, ari na di sila. Kaya para kung mag-start na ang pasudlan ay pangatagay ka numbers ang OPD, baka pila na sila na daan. Sir, basi may mga ka-action kita nga nagapamati, subong nga plano, pakuntani, magkadto di subong, kag magpila, sir, basi may ara ka sa abiso sa ila. Oo, kung sino pang magakadto diri no para magapila, para magpa-check up was, ang advice ko na lang, rikta na lang sila sa police assistance desk or sa Bantayog ta, nga ara lang sa guaan sang parmasya karo, patubangan sa regional hospital para magpalista. Kag kung gusto nila nga magpangkaway sila tulugan o sila pauwayan, hulat-hulat lang sila kay kung available ang patrol, idulong sila sa B-Center. Sige, sir, madamo gid nga salamat. Madamo salamat kagamay ang gabi. Kasi na Rick, si Police Major Sherlock Gabana, Yes. no, nga ti ari gid sa lugar mismo. Oo. Nga nag-assess kag sang sitwasyon action Eric, kag ti nagabuli kamo gid kaina, nag-explicar kag nagpaathag man sa aton nga mga ka-aksyon nga ri dinhi nagapila kay una do na-adlock pa sila. Bangod nga pulis ang nagpalapit sa ila, tiya mo tuging klaro kay na ni Sir Gabana nga hindi sila ya pagdakpon. So kundi how ang mahon long sila. ining sahi sa serbisyo sa pulis naton action event?
as mentioned kay Inaction Eric ni Sir Gabana, mintras tanto nga wala pa sang sabat gikan sa hospital kag sa pahanugot man ni Mayor Bing Leonardia kag sang local government unit diri sa syudad sang Bacolod. Kung gabi-gabi, Action Eric, kung pwede palang makahatag sila sa serbisyo, sige-sige ni. Okay. Mintras tanto nga may pahanugot, coordination sa kay Mayor Bing, kag kung wala pa ni sa gihapon aksyon ang hospital. Kay Action Eric, kamuto ambal ni Sir Gabana, nakigangot din sila sa gwardya para ayo na lang tani, number lang nga ihatag kay para at least may assurance bala ang mga nakapila na diri nga daan. Nga hindi man sila maalang-alang kung hindi naman sila maulihibwas. Mga ang iba naga-effort nga magbiyahe na nga daan para pag-abot di, una sila sa linya, kag temprano pa banbuas, makapauli after check-up, Action Eric. So magwa sini matabo sini buwas sa aga, ara sila sa buong sa base center dira. Sugaton sila sang patrol car naman sa aga, Action Eden. Kung ibalik ta sa kilid pader sa guwasang Corazon-Locsin. Correct, Action Eric. Amo inang matabo. Tapos sa mo tong pakabaykinan. Kagatong listahan, nga lista sang personal sa PNP, amo to balasihan kung sino tuya ang first nga naglinyada. Correct, Action Eric. That's So, why nga... So, butchilingon, may masa-supervise mangyapon dira sa ila. Correct. Amo na siya matabo, Action Eric. Basi bala may mga ka-action kita subong basi ulihin na nila makita ang balita. Bukod nakalantaw man sa aton nga Facebook Live. Basi bala bangakig sila buwas. Nga abi nila sila una di sa pila. Gali kay may ara, Action Eric. Anyway, may pulis bantad sa tubangan sa Corazon-Locsin, Action Eden. So, amo na da. Ano to naman balik ni Major Gabara? Kaya siya ang manglista sa mga nagabot, di ba, Action Eric, nga mapila. Okay. Para magpa-check up sa OPD. At may magkatid do tawhay man ng duha ka personel sa adlaw nga duty sa tubangan sa Corazon-Locsin, makabulig-bulig sila. So namin iti lang tabon-tabon sa obserbaran ta kung ano ang mayo nga epekto sini right after nga ginimo ini kag inisyatibo ni Colonel Beñas sa Action Eden. Okay, balikan ta sa Action Eden na boss so live report sa tubangan sang Corazon-Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Gina-report niya ang bag-o lang ginadulong nga mga pasyente naton sa base center. Action Eden, pilang pasyente nga nadulong kabilogan sa base center? Initially, Action Eric, may 30 na nga nadulong. Kasi subong nagbalik naman ning duwa ka van from the LGU kag may-ari. Gidi gani mga personnel nga mga naka-PPEs. Gidi Action Eric. Ang inang duwa ka van na, no? May nabiling pa ka ikarga pa? Wala na so far, Action Eric, wala na sa may nakapila, pero ulat-ulat pa man sila ni Sir Gabana, subong man ang mga personal gikan sa LGU. Nga kasi bala dugay-dugay, may mga mainabot pa. Okay. Nga mga pasyente, Action Eric, nga tuyo maglinya dire. Kag, ari naman din ato ng kapulisan para maglista naman in kaso por kaso mag-abot di sila. Okay, so kung in kaso gin man nga mag-fall out na ginimandira ang van, ti anong matabo na sa mag-abot na karon nga way na van, way na sa lakyan, ano? Dira na sila na sa kilid mangyapon, ano? Ari ang patrol car, Action Eric, sang Police Station 2. Okay. Pwede nga magdulong sila. Amo na Action Eric no kanami, kay ti damo actually positive na comment sa aton nga Facebook Live. Yes, so. Bangod nga kadamo, do halos tanan nga taga Bacolod. In fact, ang isa pa nato nga ka-listener kay na PM man sa ako, nga sige ti nakitaan yung actually ko nakitaan na mo na da, hindi ko naligad pa ng kasimana, pero mas manami man kay na tandog bang guro ang kapulisan nato sa sitwasyon sa ato mga utod. That's why kati sa inisyatibo ni Colonel Viñas na patuman initanan nga na plastar sila sa isa ka lugar nga mangin maayong ilang tulog, Action Eden. Amoy na importante, Action Eric, kay ti kung gabi duluman di mo makita nga mayabok gali. Ang mga nagapila di daan may mga ginasuprer na nga mga masakit sa kalabanan ni kay na mga katigulangan, may mga nagabusong pa, may mga cancer patients. Ari lang di sigad sang dalan, Action Eric, nagatulog di good thing subong wala nagulan-ulan kasi sa mga previous days nga ari di sila. Pero hindi mo bala ma-imagine ang sitwasyon nga ti ari lang sila sigad sang dalan para maka-check up kay ti kinahanglan kag ulugan ta sila sa agagwanta di sila, Action Eric, no sang pila para maka-avail sa free services man, Action Eric. Kag ang balitaan ko si Mogli nga ato tarang gipadala mga pasyente to tanan, Action Eden? Yes, Action Eric, mga pasyente gito kay ari di kaina ya na impon sa gwa pero mga ano to gali mga bantay kumbaga amo gani? Oo. May ara ya sang mga ari di
nga Kaya itong mga pasyente, itong Tulog. gindulong sa base center, amo to tani sila mapacheck up, suppose. Oo, correct, Action Eric. Ay, tiyamak mo. Mga lagyo-lagyo pa nga mga lugar, no? Oh, may mga kawayan pa Action Eric kay ina. Actually, ari gidigani kay ina si DSSD head Ma'am Pasita Tero. Oo. Kay ti ginassess ni gidang sitwasyon nga nagpalayag nag-ano siya danay Action Eric, no. Wala siya danay nagpa-interview bangod gisako siya. Okay. Pero nagpalayag siya sa aton nga ti i-provide nila sa mga pagkaon ang mga pasyente to Action Eric kay tina-insindihan Manila Mayo, ang gid. sitwasyon. Aha. Ang provide sa pagkaon nila ni anay for the meantime bilang part sa bulig nila sa syudad ang DSSD. Correct, Action Eric, ang DSSD. So hopefully buwas aga may pulo pamahaw to sila. Correct, Action Eric, amo ginasang matabo. Positive bala nga bulig man kay ti amo tungin klaro nga di bisan hindi sila Bacolod resident but they are within Bacolod City. Amo mahon gyud sila Action Eric. Kaya syempre human consideration, tawo, malaksyon Eric, kami mga masakit pa. Yes, oo. Tido kalain bala kung tanawon mo, kag pabayaan mo lang nga ari di sila. Kaya actually, nag-trending pa ni nagligad, Action Eric, no, sa Gani. Facebook, nga may mga tawo nga nagapangayo sang donation nga sa mga karton. Kay kuno, ang ihatag nga karton, tipuno na nila, ihatag dire sa mga pasyente nga nagapila. Ti kay Action Eric nakita to ditood. Damo di kayo sa mga karton. Kaya mga karton nga gin arisigad. pang kwato sa kargas patrol dinto dalon sa ilaman to sa base center bilang Sa serving Base nga banig. Center. Correct, Action Eric. Pero at okay. least may atop sila. At least dito makita ang good gesture nga ginhimo sang kapulisan kasi sa syudad naton. No, correct, Action Eric. Amo na siya. Namigid kag kadamo gid sa nagdayaw positively sa sining ginhimo nga tikang sa aton kapulisan. Di dugay-dugay Action Eric, mabalik kita kay tanawon tong sitwasyon man sa Oo. Bacolod Bay Center. Kag tiba si makapamangkot kag maka-interview man kita didto sa mga pasyente nga gin-transport wala nagduha-duha Action Oo. Eric. Nagupod sa kapulisan kag sa mga personnel sang LGU para at least nami man ang tulog nila bala subong nga gabi kay ti buwas nga aga daan mapa-check up pa sila Action Eric. Yun, namigid no. Kay ti ang saban sa huri man aton action din bla although nga ga social distancing man sila ga face mask man sila pero ti ang concern na blang ulan blang kung kaisa. Correct. Amo na Action Eric, iti syempre ang pollution within the area kay ti Ulan. salakyan gidaan sa mga salakyan di sigadalan. Ulan, lamok, tanga, ilaga, di bla? Kompleto. Actually, Amo na ding bulubudlay Action Eric. At least daw nang namin na tanawon ang kilid siyang pader kakwanda, kakurasan luksin. Dalang tawhay. Clear na diya. Tawhay kag ti syempre hindi na makulbaan ng mga tao Action Eric, especially ang mga concern man actually mo sa iban nga mga pasyente. Yes. Galing no choice sila nga matemprano di sila mapila para kauna sila. Galing kiti wala sila choice kundi mag-agwanta nga magigda di sa higad kag sagwa sang dalan para makauna sila Action Eric sa pila. So, hopefully mangin sige-sige ini nga gesture kag action sa kapulisan naton sa syudad. Kag hindi mangin nilas kugon ang ining action ka nga maayo nga nang positibo para sa election na Ellen. Correct, Action Eric. Kabay pa nga ti mag-coordinate naman ang management man sa hospital sa aton LGU kag sa aton kapulisan. Yes. Para at least tayo yun ang paghatag sang serbisyo sa mga natungdan nga ahensya, Action Eric. Very good. Live diri sa Coronel Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ay, actually din, before ka antes ka mag-intro, mangkot ako, kumusta itong patay to sa bread ko to? Nakuha na to? Amo pag itong isa Action Eric, no? Mamangkot na lang to, di ba kay Sir Gabana? Kayo sa area, yaman to kanina. Do area mo to kayo na? Oo, Sir, area mo to kanina, Sir, no? Ang unidentified nga, oo. Sir, do kaina sang hapo. Actually, gin-report to Action Eric mo ni Sir Alvin, mga alas 12 na to, mga udto. Okay. Pero naglibot ta kaina, mga alas 4 do ara patong yapon ang bangkay. Pero sir, mga alas ano to sir man, nakuha. Kag ano ang medyo na yung problema, sir, kung nga nadugayan ang pagkuha sang bangkay, sir. Quarter to 4 na to gina na ginbalikan sang DSSD para kuhaon ang patay. Kay kagagina
ang abis daw gapan duwa-duwa pangakuhaon nila kay para sa ila basi hindi safe kay basi kung may makalalaton nga sakit. Therefore taken na naton tanan nga mga possibilities nga kung sinong pwede naton para nga makuha natong patay. Gintawagan nato ng CHO, gintawagan na si Councilor Salanga, pati mismo si Vice, gintawagan ta na kag digto na hikutar nga para kung sinugid ang makuha sang patay. Kay permiro nagatinudlanay pa kung sinugid ang makuha. But still unidentified to siya, sir. Unidentified to siya kay hindi man to sa badyaw. Balidra lang siya gasapo upod sa mga badyaw. Kay ni siya may mentally challenge as well as according sa mga nakita sa iyang everyday ini siya kisagin atake sang iyang epilepsy. May kuyap. So, diin sa subong, sir? Ito naging sa ginlubong dito sa Andumanan. Kaya ginrekta to siya dahil lubong sang abis. Sir, gin-undergone to siya sang swab test, sir? Munang wala ko na makunan kay do wala naman to kaano ang CHO. Then, Action, Eric. pamatot kay Colonel, kay Major Gabana kung natural death lang, why man foul play, ano? Natural death lang to, Action Eric, kay inigani. Prior pa lang sang ininatabo, mga previous weeks, katatlo na nirespondihan sang tropa, kay may gina-report nga kuno may na sapuan nga patay. Pero sang gin-check, buhi paman, kag may batsag lang, kag ginatrangkaso lang, magkakapila naman kita mag-request sa their MO nga para initani dalon sa ospital. Pero nakibot kami nga according sa report, ginbalik naman sang DSSD dira sa area. Okay, sige. At least, ang worry mo natin ngayon, base may foul play, pero siguro ang kagikamatsan sila natural death lang, tungkol nga may amuna, may epilepsy siya, masami ginatake siya sinibalatian. So, at least, sir, ang worry natin blan, at least naplasta na siya ka, nalubong na siya, sir. Oo, na lubong yun man sa, na yawan-yawan matutodo lahat ang aton pulis. Pero okay lang, at least ang importante, nalubong na siya. Kag wala na siya ginulat pa nga manimaho. Major Gabana, sir, salamat sa time mo. Again, congratulations sa ginimo ito, sir, ha? Madamo man nga salamat, kag mayong gabi. Thank you, sir. Action, Eric, mo to at least kainan ako. Kaya kagina nag-worry man ta. Kahit ang kumbaga kung patay na siya Eric, basi wala may mga contamination. Gani man, amo to kina ka medyo worry man si Action Alvin. Ngagin na balang ka pulis ka distansya na hindi na mag-penetrate kay kasi may COVID bla. Kagang area to Action Eric actually damo tumo didto to nagatinerged ang mga badyaw bala Action Eric. Damo to kaina bisan ara pa kaina to ang bangkay ti ara lang sila sigad to mga nagakinaon man may mga kabataan pa nga nagahinampang ti ang pamangkot naman niya sang iban actually kag ang worry hindi iya ang bangkay alone Action Eric no kundi ang pamangkot naman kun ano ni ang aksyon naman sang aton nga mga otoridad with regard sa badyaw kay actually na istorya ta ni CDSSD head Ma'am Pasita Tero nang tinaga-coordinate naman sila sa province man nga mangayo man sang bulig Action Eric nga mangayo sang bus abi kag coordination para matransport na sila do recently lang to do report ni Action Dale Salazar nga ti do pabalik ni sila sa Holo Sulu Action Eric. Okay. Actually, din mga more or less to kina, ang isip po sila kina sa base center, nakabilog siling mo? Mga 13 Action Eric ang transport actually going to now ang patrol. Okay. Para makita pa ang mga 30 sila kabilog? 13. 13 lang kabilog? Yes, correct, Action Eric. Okay, 13. Kaya ang amigo ko kapapati pala, plano ya siguro mapapamahaw ni buwas sa aga. 13. Kung kapamati amigo ko, 13 gali sa kabilog. Kaya hamba ko siya 30 kabilog. 13 gali. 13 pa lang. 13 pa lang. May mag-abot, oo. Ang importante, butang ko abi, bisan mag-20 pa sila guro, ano? Action din. Okay, balikan ta si Action din nagbuso. Butang ko abi, bisan kung pilar sila kabilog, ang mag-abot ta karon hasta karon sa gabi, hasta karon sa kagahon, kung may mag-abot kay man ta karon, pero initially, ang imo dira nga record sa imo ginuyatan 13 kabilog. So base may magdugang pa ni sa 13, ang migo ko din nag-text ako di base ma sponsor siguro pamahaw buwasaga.
Correct, Action Eric. Tiyara lang sila sa Bay Center man, kag pwede man, makigangot sa kay Major Sherlock Gabana, nga I'm sure, mapulaw man Action Eric bantay dito naman sa mga pumuluyo dito, ginpampang nila sa Bay Center. Ang matapos ni Guro, kita lang ni Guro mabakal pamahaw. Sila kung mag-idulong to sa ila. Amo. Sa Buasaga. Okay, ang amigo ko diyo, sige lang kay sige pa di text sa ako ng plano ini karon. Sige lang kay ma-coordinate lang ko buwas sa patrol naton min Action Alvin Graba para sa pamahaw nila kay mi actually lawago ko lang niya no. Migo tagid ni kung nagapadala mo sa isang bulig diri sa aton. Action Eden. Kuana. Kung ano gid man paisip ta lang Buasaga kay Action Alvin. Ang isa na ka packs ang Jollibee, mga pila na? Ang kuwan sina? Mga Shin, budget Shin, Action Erica. Budget 100, Guro. 100. Sa GNG na lang Amo, ginaya. GNG na lang GNG na lang, wala pa problema, basi madugangan pa. GNG. Madugangan pa, matimes to, Guro. Sige, GNG na lang buwas kung yung kaso gid man. Anyway, sige lang kay isuma ko lang ni. Ipa-check ko lang buwas kay Action Alvin, no? Sa kalawan ni Toto Amic Garciniego. Wow, si Sir Amic gali. Si Sir Amic Garciniego ara subong sa UK. Action Eden, so nakita niyang imo sining face ang imo live kay nga report sa Facebook. Nakita niyang mga pumuluyo naton kay si Amic Garciniego, former SB member ni siyang kanduni mo. Si public servant kid ini kag even sa pandemic siya mismo nagbulig man sa Makasimanway sa kanduni, no? Ti ini nakita niyang imo nga report live sa FV naton, so nagka-interest siya kag naluoy siya sa pumuluyo to nga nakita sa igad sang ospital nga nga mga pasyente. So i-call ya lang ang pamahaw para buwas sa aga sang ara dira sa Vicente. Ipaisip ta ng boss kay Action Alvin. Correct, Action Erica. Hara lang man to sila. Ipa-check ta lang kay Action Alvin kung pilagi sa tanan kabilog para nga madeliberan ta Buasaga pamahaw Action Eden. Right away, GNG. Wala kita pa man. Buwas pa man. Report sa bumi pa man na iya. Bukas pa to, agi lang. Good, saya. Sige, Action Erica, lang tawon to namon ni Piloto Nixon Tahom ang sitwasyon man sa sa Bay Center para makita sa aton mga ka-action ang initiative sang aton nga kapulisan with coordination sang LGU sa syudad sang Bacolod. Maulan ko sa balik mga report Action Eden dugay-dugay. Correct. Sige. Live dire sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital ini sa Action Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, patrol! Salamat gid Action Eden Aboso live report dira sa tubangan sang Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital along sa highway sang Lacson. So mayo nga gesture no ang ginhimo sa syudad sang Bacolod through Mayor Bing Leonardia and of course our city director sang Bacolod City Police Office no less than Colonel Henry Viñas naging aksyonan nila ang ining problema sa aton dira makauturan nga mga pasyente nga haiti komo nga ang iban layo pa nga lugar nagapauli aga pa nada nagapila na nga daan da para nga makahingagaw maka angkon man sang libreng konsultasyon sa mga balatian nga angkon nila. Damo na nga iban nga parumatay na landas nga dala na lang magtulog para nga aga pa sila o silang mauna. Lain to kay may mga nagabulusong pag nga hiligda skilid sa paderda sa Corazon Locsin no along the highway sang dalan Lacson. Ang iban may mga cancer pa nga balatian ay sus. Tigo gesture, congratulations syudad sang Bacolod kag Bacolod City Police Office Colonel Henry Viñas
for job well done. At least bisan paano naka-plaster sang kag makatulog man sa mahamuok ang mga pasyente naton dira nga didto na subong ginbutang temporaryo sa bahin sang Bacolod Base Center. No? Nami ng aktuasyon na. So buwas ang pamahaw na nila kung pila sila kabilog na sa Base Center. Padalaan na buwas naton pamahaw sa kalwa ni paring Amik Garceniego sang UK, no? Paisip na buwas kay paring Alvin Graba kung pila na kabilog sila parang mapadalaan ta na buwas pamahaw, no? Ang aton dira nga makauturan laban-laban guro ba siyang pamahaw diri na nagro na matabo sa kwan sa dalan sang Lakso, no? I-deliver ta guro sila buwas. Sila kay pa-check na kay Action Alvin Graba, no? Kung pila sila kabilog. Anyway, makadto man to sa Action Eden Abuso sa Base Center, no? Ang report ni Action Eden Abuso, ang ginadulong si Sakalwan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kantuan nyo lang, pamasyaran nyo lang ang Daran Action, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. At naman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo siya balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ikaw ka-text, pwede ikaw ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kagang report man ni Action Eden Abuso ginadulo man sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubo sang glucose, Vicin nga nagakontrolar sa imo sining blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sang insulin. Para sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! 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 May nga bidira sa kay Annabel Garcia and family. Nagamonitor gid sa aton mo man si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Happy birthday kay Joey Marie Jaime Salgo. Kag may gabi man kay Jasper Macauling. Sang handumanan halin kay Joy Macauling ang panamyaw. Happy birthday kay Enday Lisa. Happy birthday kay Inday Lisa sang dingli ni kag happy fiesta. Palin kay Bani kag kay Koni Portal and family sa Banwa sang dingli, probinsya sang Iloilo. Mayong gabi nila kay Toto Walter Sevillejo. Toto Walter Sevillejo and family.
Aragid nagaupod ka nagabuylogid sa aton sini nga pangalagad. Tanyaw lang ang pamilya Hinovea sa Bago City halin kay Marian Hinovea. Barangay Purisima Manapla aras ni Toto Rayjan Tan Villalon. Tamiyaw ko man si Rodora Miranda dira sa Doña Juliana halin kay Evelyn Miranda. Soset nasan mayong gabigid Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. and family sang Purok Santol Barangay Mandaragan. Aragid paurok-urokin sila pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid ha. Again Soset Nansin sakay Maylao Capino sakay Hermie Derwil. Hermie Derwil ginatamyaw lang si Era Derwil. Sakay Dorita Fidel kay Valencia Kenneth check attendance lang. Jennifer Sibunga sakay John Langosta sa Osaka, Japan. Tamyaw lang pamilya Vargas alin kay Alicar Vargas. Marilo Travilla Catinoy ginatamyaw kagid ni Terio Sabig sakay Kathleen Nang mayong gabi. Malandara nga pagpaurok-urok kay Zel Marie Severino Tutoy Kambang Yudi Kakak check attendance lang. Mami Elsa Berry Bradji Dilag Tutubok Noy alin kay Josel Veri Jocelyn Kalamaan mayong gabi. Nonoy Tamayo Jr. check attendance lang. Amaman si Bambi Padernal Tuto Renly Javier Martir and family dira sa Valladolid. Happy listening lang ha. Sakay Joy Laurin Gerald Contrevida kay Madam Senya Consinayda Yel Riz ayong gabigid ha. Sakay sa mga taga police station number 6 mga K9 ni Captain Elmer Bonilla may gabi ha. Sakay Alexis Tori sang UK. Ginatamyaw nila ang mga Tori family sa Valladolid ha. May gabi dila kay Salvador Castañeda sa General Trias Cavite. Ara siya nagalantaw sa atong silinga live streaming. Action Eric, dapat na may number card sila kung aga lawagon ang number nga masulod. Yan na dapat sang hospital obligasyon or security. Siling ni Pepper Parsley. Kasi Pisong may gabigid. Jesmar Gonzi. Si Titing Valencia, kuno nagamonitor sa aton sila pagpangalagad, Nobe Valencia Subaldo. Actually nga pang nagtag sina si Kwan eh. Ang in-charge na si Action Alvin Grab. Toto Ayan Fred Solas, may gabi sa kay Lin Parian, Lelevet Ninya and family, sa kay Nongbing, kagaman ng Nilia Itaas, sang barangay Panukoy, may gabi dira sa inyo, no? Monitor si Nongbing kag si Manang Nilia Itaas. Sa pamilya Miranda Suarnaba dira sa Palaka Sur, ginatamya ko mo ni Everlyn Miranda. Tamya ko dira ang pamilya Panagsagan sa Sianda Balaba, Granada, alin kay Elena Wells. Madam kay Toto Jonathan Cordoba, may kabigid kay Yakuni Fortal and the family dara sa Dingli, Iloilo. Sa Est Park Residence likod Panasiatic, ara gamonitor sa aton si Toto John Aldea. Si Christopher Boyet Vergara araman, check attendance lang. Country Home si Stefania Sami Alib upod ang mga apo. Sofia Samuel kag CJ link kay Ging Alib. RG Sol Roping Boys ni paring June kag kumarita Ronaldin Solinap dira sa syudad sang La Carlota. Sa mga Bender Boys da sang RG Sol Roping may gabigid ha. Sa kay Edin Gati Logo, check attendance lang sa Phase 5 Barangay Handumanan, ara si Estrella Hype Lama. Sa Dubai, ara man si Everlyn Miranda. Check attendance si Melanie Bernas. Sir Edwin Pineda sa New Jersey.
Si Joanny Mel, check attendance lang. Osaka, Japan, ara si Alicar Vargas. Sa Kuwait, si Cory Bidaha. Rowena Doronila Noble. Sa kay Ginny Osiser sang Singapore, MJ Iligan Nohas. Naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad sa mga Nohas kag Delfrado family. Iligan family, may ngabigi dira, no? MJ Iligan Nohas. Mr. Mrs. Lonsky Didulo sang Pujaira, United Arab Emirates da. Sa kay Frelin Tiam Tikar. Nag-upoy sa si Agustin Barayoga, check attendance lang. Barangay Kabog, Pamilya Magalona kag Borneso. Ara si Himela Magalona Borneso. Nagapaurok-urok. It phase 5 ni handumanan si Tuto Jasper Makauling, Day Joy Makauling. Sa mga Awing family dira sa Hermelinda Homes, Mansilingan, tamya kamo ni Sammy Roger Awing, Juan Roberto Nanit Delioso Sr., Mariel Takamatso, si Olive Prado Gargaritano, check attendance lang. Osaka, Japan, si Alicar Vargas, Linlin Parlan, sakay Franik Filayo, Jojeline Discotido, Arto Yoduka, Joel De Vera Sr., good evening. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family, sang Japan, buara sila ho. Kay paring Stephen, kumari Angel Oy, ihado Koichito to Samuel Oy, kag Mr. and Mrs. Lori Oy and family dira sa Takuling, monitor sila sa ato, no? Amo man si Emmy Esmeralda Dolido, kag si classmate Merly Dolido Magallanes. Sa Barangay Padanon DSB, ara si Bethany Sencio. Paring kinamasa sa Tokyo, Japan, si Ricky Aldea Sr., Carla Di Monteverde, Riaglo Ornaldi Mihay, sang Hong Kong, Alberta Barrientos, Ibuni Butcher, sang Germany, sa kay Manjo Arnejo, mga security guard sang Bocol, Umanya, security guard Dandan di Los Santos, Chief Arcon Tobida, security guard Jory Lee, Golmatico, Larry Bayot, Antolo kakay Boss Ray De Leon, halina kay Manjo B. Arnejo ang Panamyaw. Sa kay Raymar Hicano Halasgo, sang Sitio Lupa, Barangay Sag-ang La Castillana, may gabi dira sa inyo. Magtamyaw ka mo, medyo liloliputan nyo lang ha. Tamyaw ko lang bana ko si Jomer Arsaga Narciso. Kabataan ko si Justin kag si JC. Nagapamatigil si Lisa Monte Castro. Dina Atiliaga Panonsilio. May gabi G. Phil Costilo, Joshua Christopher Patagani Bilas, Marilo Trabilia Catinoy, pa-check attendance lang. Inday Blasa, si Jose Lira Isparagosa, ay si Madam Dorel Cabato aragit, si Christopher Redfield, si Toto Ninyo ara pagliga pulaw-pulaw pa bugtaw pagle, Archie Ray Alipalo, basta to Archie Ray Alipalo bugtaw pa, si Emmy Esmeralda Dolido, sakay Hassel kag paring Ryan Borja, mayang gabi igid. Sa kabataan dira kay Hassel Huilia, mayang gabi man. Si Teresita Orita Kahuraw, aral na sa Balaya Kapamati, Corazon Villasis Gayo, si Eberlyn Miranda. Sa Barangay Kabindagan Kawayan, ginatamyo kamo ni Cyril Lama-Lama. Emmy Esmeralda Dolido, aramana. Paurok-urok sila si Idol Albic Poy Hinula, may gabigid. San Enrique ara si Dennis Richard Tibor Roma. Sa Qatar ara si Elvis Buerom, Francisco Avillar, si Marmar sa UK araman. Sa Hong Kong si Carmen Reyes, si Mamang Bibing Bilirosa sang Kanselayan Murcia,
pamati man naman si Merlin Bilirosa. Alin kay Danilo Saho ang panamyaw. Sulatra kag Espanyola family gratamiyaw kamo ni Andro G. Espanyola. May lang nga pagpaurok-urok. Happy Fiesta San Juan Putataytay Abiliar families saling kay Francisco Abiliar. Lawrence Britannico da may gabi ha. Elena Wells, Danilo Saho sang Antipolo City, Alma Alfonso, tamiyaw ilang Alfonso Clan. Celine Holmes, Barangay Estefanía, si Virginia, San Antonio, Olpinda. Check attendance. Si Alunan Soset, ha? Sa pamilya Lee, sa Villa Solidad, Subdivision, Barangay Estefanía. Alin kay Romy Lee ang panamyaw. Taga San Carlos City, pamilya Abiliar. Alin kay Renanti Arbiliar ang panamyaw. Orocobay Villamontera si Joel Burdon. Osaka, Japan si Alicar Vargas. Wayne Tabuhara Maranyon. Sa Montreal, Canada, Giovanni Supi. Rapido Halakastigo Araman. Pa-check attendance na saya. Pero may gini siya ka paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi. Makapaurok-urok. Action Night Patrol gid ang iya sini nga gina pamatian sa aton sini pagbalagad kada gabi, no? Herbasio kag Regalado family sa Putataytay ga monitor gid sila ni Francisco Avillar. Barangay Dos La Carlota si Elmer Almorato. Araman ga monitor magali sa aton sini nga pagpangalagad, no? Sa kay Manang kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado, kag Marjorie Bolontati dira sa may Florenceville, Fanocoy. May gabigid sa mga Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, Rosario Heights, sa Sunrise Cafe, Susan Saldoa, amaman si Rodi Manugilot, ang panamyaw alin kay Rodi, alin kay Nonoy Manggubat. Mga Katri Boys da, si Bert Padher, si Baroy, si Roy, si Rafi, si Panoy, Rodney, Mokring, Angaw, Jid, Jason, ang panamyaw halin sa kay Jerry Alit, and family sa Purok, May Gugmaon, Barangay Panokoy. Gapa urok-urok man, Sir Jig, pamyaw lang ang yasining pamilya. Sa Est Home Foreman Silingan, naraman si Liberty Biniti Nobaldo. Welcome gid kay paring Armando Cabiles. And family nga permigid gapaurok-urok. Al Pacino, pa-check attendance lang si Kuano. Al Pacino, Tamyaw Kugali, Kagawad Daton Capilio, sang Barangay Tabunan, Bago City. Alin kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez. Novero Alcazar family, alin kay John Noli Novero ang panamyaw. Si Dino Galuno, mayong gabigid. Greet ko lang si Manang Abilinda Carrera and Manong Itong Carrera and family. Alin kay Armando Caviles, sang Canada. Magabalik kita, when we come back, balik ka report ni Action Eddie Naboso. Pagkatapos lang sa ito na importante ng mga pahibalo.
tilapia na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan ano nga kahilangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, bato! Pabalik diri sa ato pablagad mga bidira kay Mr. Arnel Binares Jr. kag kay Mr. Arnel Binares Sr. Magamay giniya nga Binares ang senior kag junior. Nagapamati gid sa ato sini nga pagpangalakad no. Sakay Probido Idhan James Red. May gabigid Mr. Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Happy listening. Sakay Toto JP Tadena. Sakay amigo ko Eugene Gabuat Sr. Pamati gid sa ato Toto Eugene Gabuat Sr. Toto William Frias. Sakay Manang Silin. Sa kabataan dira may gabigid kamay na pagpaurok-urok ha. Sakay Alexis Wingwing Torre, dira sa UK, why problema. Dave Gasapo, Maninay LC Kagbong Nyadas and family. Kami ako lang dira, Leonesa El Banbuena, Barangay 35, nagapaurok-urok gid sa atong sininga pangalagad. God bless you, pare, and protect you all the time in Jesus Christ's name. Salamat gid kay paring Armando Cabiles and family no nga naga monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad kada gabi diri sa inyo palatuntunan. Balikan ta si Action Eddie Naboso sa aton sini nga patrol 2 sa aton sini nga Crosswind patrol. Mapa GNG kami pre next day. Okay. Ito Arnel Binares, senior kag junior. Idlaw ka na pre sa GNG yaw. Sakay Garcia GG. Mayang gabi lang kagmayan dira nga pag paurok-urok sa Action Night Patrol program, no? Balikan ta si Action Eddie Naboso sa Patrol 2 sa ato sa nga Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Eddie Naboso sa natipon nga Papulos Report. Action natin, may gabi kamin. Action Eric naglambot sa 150,000 pesos nga balor sa nilasuspetson Shabu ang nakuha sa isa ka 28 anyos nga lalaki. Sabay basta operation nga ginpatiyan sang kapulisan las 10 kainas sang aga sa McKinley Baybay, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Ginkilalang ginaresto kay Michael Zaragoza, residente sang Purok Ipil-Ipil sa mga barangay kag syudad, kag naibaloan niya sa drug watch list sang Silay PNP. Nakuha kay Zaragoza ang 8 tanan ka heat-sealed transparent plastic sachet tanan ginasuspetson Shabu kag 3,500 nga buy-bust money. Preso karon sa custodial facilities ang Silay PNP si Zaragoza kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa laying nga nagadumili sa pagkupot kag pagbaligya sang ginadilian nga droga. Sa dugang pa naton nga balita, arestado naman na siya Eric ang ginaligar miyembro sang Ipogon Robbery Group natapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga theft las 4:45 sang hapon Hunyo 23 sa Hacienda Pula, Barangay Ilopez, Syudad sang Silay. Pero kay Major Rolly Pondevilla, hepe sang Silay PNP, naupod nila sa pag-service ng warrant of arrest ang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company kag ang hinigaran PNP sa pagpanguna naman ni Police Major James Latayon. Ang ginaresto ang ginkilala kay Arnold Rivera alias Totong, 47 anyos ang edad.
Sulod kay Bondevilla, nakuha sa posesyon ni Rivera ang isa ka kalibre 38 nga armas luthang kag tatlo ka mga bala sini. Samtang sa mga police stations diri sa syudad sang Bacolod Action Eric, may ara na sila sang mga naaresto man bangod wala nagatuman sang ginatawag nga physical distancing. On sa Station 1, duha sa Station 2, isa naman sa Station 4, tatlo sa Police Station number 6, 18 sa Police Station number 7, samtang wala naman action na sa may nadagpan sa Police Station number 8. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboto. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Eden Aboso. May gabi dira kay Mabel Istrobo, no? And family nagabonitor gid sa aton sining pangalagad amo man kay Idol Ojor Limor Otaner. Ara siya pa check attendance lang siya, no? Sa mga membro sang Operation Tulong Task Group, OTTG, mga taxi driver naton nga nagamonitor. Mayong gabi gid sa mga security guard nga ara man pawayway sila sining area of responsibility, pero ti andulunggan may earphone ang ginapamati ang Action Light Patrol Program. Sa mga patrol cars naton, sa kapulisan naton nga nag-monitor gid, salamat gid sa inyo sining pag upod kada gabi diri sa inyo nga palatuntunan. Sakay Eva kag Joel Sangko and Kids, maladira nga pag paurok-urok kay Pegasus. Sakay Madam Tina Mabugat ang manager sang Mang Ising Inasaldra sa reclamation area, kay Colonel Calixto Mabugat ang regional chief sang Regional Internal Affairs Service. Ara gid siya monitor sa ato sila nga pangalagad. Kay Madam Senya Imnasi, kanya dadaga monitor gid sa ato na. Kay Police Colonel retired Placido Hintoleo and family, ara gid nagapaurok-urok gid sa aton sini nga pagpangalagad. Kay Madam Maria Risa Balboa, malandara nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagisiling ambahanon Action Night Patrol Program. Merkules edisyon magatakop ini temporaryo, balik ini buwas Huwebes. Same time, same station. Ato siling mga patrol na unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Edwin Amoso, back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Taho. News Center, Action and Defensor. Technical partners, Studio A, Master Control, Technical Side, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up kay IT expert Sir Elray Dutilios. Upod kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sakal sa Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News at Action Rex Cantong. Ang inyo alagad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasalinga. Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo.
Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilang Kwerpo sa Aksyon, Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!